Alas 5:10 na, One Western Visayas na. Oh, alas 5:10 na, One Western Visayas na. Mga balita ang atong tutukan sa mga biyernes. Pag-umpisa sang jet grouting activity o ng pagpatigas ang poste sang depektibong Aganan flyover, nagtugas ang dugang nga haol sa dalan. Pila ka motorista nga nagalabay sa Aganan flyover, nagreklamo sa pagpugok sang trapiko bungod sa pagpakayo sang poste sang flyover. Hold up and robbery tracking team gintukod agud tutukan ang mga kaso sang pagpang-hold up sa Iloilo. Kapulisan, may person of interest na sa nagtiro sa Indian target sa mga ido sa Banwa sa Murcia. 19 anyos nga lalaki, patay matapos malasakan sang truck sa San Enrique, Iloilo. Kag, mga turista kag bisita ginalauman nga magadagsa sa highlights ang Parao Regatta Festival 2025 subong nga weekend. Ini ang GMA Regional TV, One Western Visayas. Mayong hapon, ako si Kim Salinas. Pila ka motorista nga nagalabay sa Aganan flyover, nagreklamo sa pagpugok sang trapiko bungod sa pagkayo sang poste sang flyover. Jet grouting activity sa lugar, magadugay sang 4 ka bulan suro sa DPWH 6. Si Zen Kilatang Sasa nakatutok. Temprano pa lang kainas ang aga malaban nga pila sa mga salakyan ang nagsugata sa mga motorista nga padulong sa Iloilo City. Halin sa Maliaw Pavia, mahinay ang dalagan sa mga salakyan. Inibangod pag-abot sa Aganan, one-way na lang sa baylo nga two-way. Ining kasunod sang pag-umpisa sang jet grouting activity ukon ang pagkaayo sa mga poste sa Aganan flyover. Pila ka mga PUJ driver nagpabutyag sang pagkadismaya bangod sang nagpugok pagid nga dalagan sang trapiko. Traffic naman eh. So, wala na kami notos to sa Taytay. Luyag naman sang pila ka pumuluyo nga matapos gilayon ng proyekto. Kita ka ang traffic wala dire-diretso. Talalupang doon nga halos wala mapreparahan ang pag-manage sang trapiko sa tion sang pagpadayon sang proyekto. Apang depensa sang DPWH6 nga nagpahibalo sila sa duha ka LGU angot sa aktibidad nga himuon sa lugar sa diin magadugay sa sulod sang 4 ka bulan. Before the start of our activity, na-inform na nato ng mga sa local government, especially Pabia and the Iloilo City. We will not start our activity there kung hindi natin ma-inform, although it is a national road. Gintiwaan sa news team nga makuha ang bahin sang Pavia LGU apang wala sang may available nga magpa-interview. Matandaan nga temporaryo nga ginpauntat ang proyekto sang DPWH6 sadto bangod may pareho nga disenyo ini sa ungka flyover nga ginhimo sang consultant nga UTCP. Nadiskubrihan man nga wala nagasanto ang data sa seismic test nga ginpatigayon sang DPWH6 kag sang consultant. Sunod sa DPWH6 ipadayon ang pagpakayo sa Aganan flyover sa tion nga may dugang na nga pondo halin sa national government. Sa piyak nga bahin ginmanduan sang DPWH6 ang Iloilo City District Engineering Office nga magtambong sa sinapol nga ginpatawag ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas angot sa delayed nga mga proyekto sa syudad sa Marso 7. We issued a memorandum to the district engineer to strictly comply and to attend the hearing that will be conducted by the city mayor of Iloilo City. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas. Tracker teams ginpatukod sang IPPO sa tagsa ka police stations sa probinsya sang Iloilo. Agod tutukan ang mga kaso sang robbery hold-up. Si John Sala nakatutok. Asod-asod ang mga pagpang-hold up sa probinsya sa Iloilo sa unang 2 ka bulan sa tuig 2025. Gani agud mas madasig ang masulbar ang mga kasong kay kag hindi na madugangan pa. Ginmando sang Iloilo Police Provincial Office ang pagdukot sang robbery hold-up tracker team sa tagsa ka mga police station. Magluwas sa tracker team ginkumpirmar man ni Colonel Razalan nga ginapaalerto na niyang intelligence unit ang IPPO nga magatutok man diri. We need to focus on this when the identified and suspected robbery personalities involved in robbery hold-ups. And lahat ng stations naman natin, meron silang yung lalo na itong mga 4 municipalities. Naibaluan nga 4 na ang na-record nga hold-up incident sa probinsya sang Iloilo. Ang mga iniyang natabo sa mga banwa sang Pavia, Santa Barbara, Barotac Viejo kag San Enrique. Samtang napasakaan na sang kasong robbery hold-up ang 3 ka mga sospek nga nag-hold up sa isa ka negosyante sang isda sa barangay Camire, San Enrique, Iloilo sang Pebrero 18. Identify sa among classical
mismo ang biktima naka-pinpoint sa mga suspects. Manumduman niya naglabot sa 159,000 pesos ang nataban sa mga suspetsado gikan sa biktima. Upod kay Hans Desierto, John Sala. 1 Western Visayas. Para sa dugang nga mga balita sa Bacolod City kag iban pang lugar sa isla sang Negros kag Panay, mangin kaupod ta si Adrian Prietos. Adrian? Yes, mga puso, Kim, madamog niya salamat. Sa Negros Occidental naman, Morsha PNP, may ginatutukan ng person of interest sa nagtiro sa Indian target sa ido nga si TikTok. Sa Irene Pedreso nakatutok. Nagagwa sa investigasyon sa Morsha PNP nga posible may nahalitan nga tawo sa barangay Blooming Treat, Morsha ang ido nga si TikTok. Rason nga posible ginbalikan ini kag intiro sang Indian target sang pila ka beses samtang nakagaid. Para naman daw sila sa palibot, si TikTok nagasulod sa iban nga ugsaran, naka-create siya harm. Isa sa ginalantaw naton nga motibo. May ara dira farm, may mga manukan dira, no? Possible nga nagasulod na si TikTok. Samtang blanco pa ang kapulisan kung sino ang nagtiro sang Indian target sa isa pa kaido sa barangay Kaliban nga si Bulldog nga may pilas sa nawala nga tiil. Sa karon nagapanawagan na ang kapulisan sang kooperasyon sa mga pumuluyo agud matumod ang sospek. Ginapanumdum naman nga likawan ang pagpanakit sa mga kasapatan sa baylo ipahibalo sa tag-iya sang ido kung may reklamo. So ang akon nga appeal sa public, sa community, nga once gani nga may matabo nga same incident again, ipabalo gilayon diri sa aton palatuntunan diri sa police station, serves as a warning. Kabay pa no nga kung may problema kamo sa ido sang inyong tupad balay, you tell them. Pareho nga yara sa estable nga kondisyon ang mga idong aging rescue sa isa ka grupo sa animal welfare advocates. Upod kay Ruel Banggoy, Aileen Pedreso, 1 Western Visayas. 19 anyos nga lalaki patay matapos magbunggoanay ang ginamaneho sa nga motorsiklo kag nasugata nga truck. Samtang dugang nga traffic signages ipahamtang sa Sunset Boulevard kag C1 Road bangod sang mga aksidente. Si John Sala nakatutok. Dedo na rival sa ospital ang isa ka estudyante matapos makabunggong iya ginamaneho nga motorsiklo sa truck nga may karga nga tubo sa barangay Tampunak, San Enrique kahapon sang hapon. Ang biktima gid kilala kay alias Nino, estudyante 19 anyos kag residente sa barangay Cubay, San Enrique. Suno kay Police Lieutenant Cristival Dalde, hepe sa San Enrique MPS, halin sa Barotac Viejo ang truck kargado sang tubo kag padulong Kuntani sa sentral. Samtang ang motorsiklo naman ang halin sa Banwa kag padulong sa barangay Cubay. Doon collision ng agaw ang motor sa linya sa truck. Suno sa driver sang ng truck iti siya buhe. Nakibot lang sa akin na burke na lumagok sa tumangan niya. Yara na sa kustodiya sang kapulisan ang driver sang truck kag kilala kay alias J, 53 anyos, residente sa barangay San Lucas, Barotac Viejo. Posible nga magapakatubang sa kasong reckless imprudence resulting to homicide ang truck driver. Samtang bangod sa mga serye sa aksidente nga nagluntad man sa syudad sang Iloilo, partikular na sa Iloilo Sunset Boulevard, magapahamtang ang city government sang dugang mga traffic signages kag warning devices. Nag-request dayon, na-requestan ini sa DPWH nga mabutangan inadra sang traffic lights, additional lightings, rumble strips, pedestrian lane, and mga stop lines sa sina nga area. Sa Sunset na siya. Sa Sunset kag sa C1 Road, Sa Bacolod City naman, patal nga pila sa ulong naagom sang isa ka 24 anyos nga college student matapos nagtabog sa ginadalang motorsiklo pasado walauna kahapon sang kagahon sa Purok Nami-Nami 1, Barangay Sumag. Ang biktima kilala kay alias June nga residente sang Baguio City. Kinapahayag nga madasi ang pagpadalagan sa motorsiklo. Upod kay Hans Desierto, John Sala. 1 Western Visayas. Mga aktibidad sa highlights ng 52nd Iloilo Guimaras Parao Regatta Festival, Balantayan, subong weekend. Nakatutok live si John Sala sa Santo Niño Sur, Arevalo, Iloilo City. John? Kim, excited na ang tanan para sa mga highlight events buwas kag sa Domingo sang oldest sailing event in Asia, nga Iloilo Guimaras Parao Regatta Festival 2025.
Excited na ang tanan sa mga highlight events ang 52nd Iloilo Guimaras Paraw Regatta Festival buwas kal sa Domingo. Balantayan buwas ang sinampa sa regata sa din 5 ka mga competing groups gikan sa mga bulutuan sa syudad sang Iloilo ang mga paindis-indis. Iwaton ini sa Iloilo Freedom Grandstand. Sa Domingo naman ang Paraw Main Race, Lechon Festival kag Lighted Paraw sa Villa Beach, Arevalo. We're inviting everyone to come over dito sa bahin sang Tatoy's Arevalo, no, sa Barangay Santo Niño Sur along the shoreline. So we have a lot of activities both Saturday and Sunday. So magsinadya dito. So from morning till evening, then they can eat, no, sa aton nga mga different nga mga kalan-an dara. Maghahatag man sa kasadya sa mga kapuso sa day binibining marikit stars Herlin Budol kag Kevin Dasom. Kaupod si sparkle artist Sean Vesaga sa Villa Beach. Luyag sang Iloilo Festivals Foundation Incorporated nga mahatagan man sang nagakaigo nga pagkilala ang Paraw Regatta Festival bilang oldest sailing event in Asia kag isa man sa mga madinuagon nga festival sa syudad sang Iloilo. Gani sa masunod nga edisyon sang Aliwan Fiesta, inina ginakonsiderar nga magatiglawas sa syudad sang Iloilo. This is another opportunity man, no, para mapakita sa kadamaan nga may iban pa kita nga mga festivals, no, kag may iban pa nga mga kultura kag tradisyon nga ari diri sa syudad sang Iloilo. Bangod masako na ang mga dalanon ilabi na sa main festival area sa city proper area kag distrito sang Arevalo. Ginalauman ang mabugat nga trapiko. Gani malabang ang pasensya gikan sa mga motoristang hingyo sang syudad. May mga parking plan para sa 2 wheels, 4 wheels, sa emergency vehicles, no, nalatag ina sa aton nga posting dira sa aton nga pages, no, sang Iloilo City Traffic Management Office, no. Lakip sa may mga road closure ang porsyon sang downtown area tubtob sa Arroyo Fountain kag Mulyiloni City proper para sa sinamba sa regata kag street dancing. Subong man ang Molo Arevalo Boulevard sa mga highlights sa Villa Beach. Kim, mag-deploy naman sa mga police personnel ang Iloilo City Police Office sa mga main festival areas agod masiguro ang kalinong, katawhay kag ang madinalagon nga pagpatigayon sa mga aktibidad sa Iloilo Guimaras Paraw Regatta Festival 2025. Kim? Manamagin nga salamat, John Sala. Good luck, atensyon sa mga konsumidor sang Iloilo One Electric Cooperative o kon Ileco 1. Lauman ang 8 ka oras nga brownout sa pinakakabaranggayan sa Banuas ng San Miguel sa Domingo, March 2. Base sa announcement ng Ileco 1, ini ang magasugod alas 8 tubtob alas 4 sang hapon. Ini ang kaangot sa igapatigay niya clearing sa mga sangasang kahoy nga nag-apekto sa linya sa kuryente sa porsyon sa bahin sang Barangay San Jose tubtob sa Barangay Poblasyon. Samtang, ginanunsyo naman sa National Grid Corporation of the Philippines o kung NGCP nga hindi madayon ang in-schedule nga 12 oras nga brownout sa pinakaporsyon sa Iloilo kag bugos sa probinsya sa Guimaras buwas Marso 1. Ang panibago nga schedule ang iga-anunsyo sa NGCP para makapreparar ang mga konsumidor. Ini ang GMA Regional TV, One Western Visayas. Pag-ibig Fund, ginanunsyo nga may pagtaas sa dividend rate sang tuig 2024. Pila ka mga miyembro sang Pag-ibig, ginkalipay ang dugang nga makuha nga benepisyo. Ini ang gintutukan ni Zen Kilantang Sasa. Base sa anunsyo sang Pag-ibig, nagkita sang kapin 55.65 billion pesos ang financing firm sa tuig 2024. Bangod sini nagsaka ang dividend rate sa regular savings nga kontribusyon sa mga miyembro sa 6.6%. Ang modified Pag-ibig 2 savings o ng voluntary MP2 savings naman nagsaka sa 7.1%. Suno sa Pag-ibig, nagapakita lang ini nga nagaumwad kag nagasanyog ang serbisyo para masolusyonan ang mga kinahanglanon sa mga miyembro. Dako nga bentaha para sa Pag-ibig members ang higher dividends. Kung dako ang aton savings, mas dako ang aton nga dividendo, this will pwede man mas magdako ang aton nga loanable amount kung mag-loan kita. And at the same time, syempre, mas dako ang aton nga retirement benefit later on. Ginkalipay naman sang BPO employee nga si Mary Joy ang good news, ilabi na nga may plano ini nga mag-loan para maka-travel kag mag-invest. For me, which is damo maka-benefit, especially sa amon, which is actually working on BPO.
nga damo advantage. Ang Pag-ibig ang mandated nga makatipon sang savings pinaagi sa membership sa mga miyembro nga nangin integrated nationwide savings system nga makahatag sang pondo sa mga miyembro para sa housing purposes. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas. O pasaway, isa ka barangay official sa Bacolod City ginaligar sa kapulisan nga nagaserbe bilang protektor sa mga drogista. Yaring balita nga itong gitutukan. Sa sunod sang isa ka semana, 19 na ka mga drogista sa Bacolod City na aresto sa 14 ka operasyon nga gipatigayon humaling Pebrero 17 tubto 23. Naglabot sa masobra 7 milyones pesos nga balor sang suspected sa buong na-recover. Hugot ang monitoring sa kapulisan sa mga barangay kung saan hindi rin nag-aumpisa ang iligal nga aktibidad. Sa mas gibasang kanyang intelligence operations, nikagwa nga may opisyal sa barangay nga nagaserve bilang drug protector. Bagay nga ginapadalman sa Bacolod City Police. May ara bala nga barangay official nga involved sa drugs. And ang ako nga sabat is may ara nga gina-validate. May mga informants no nga naghatag information and we validated that information. Wala pang detalye ang iban pang impormasyon apang ang sigurado. Wala ini nagasuporta sa inisyatibo sang Barangay Anti-Drug Abuse Council. Ang badak amo na siya naghatag lista. Sino ang mga nag-engage sa illegal drugs sa barangay. So kung hindi mo pag-i-include ang drug personality nga sa mo barangay, you are protecting your constituent nga involved sa illegal drugs. Posible, magapangatubang sang nagkakaigaw ang kaso kung mapamatudan nga may kapaltahan suno sa kapulisan. Samtang, ginkumpirma sang tagpamuno sa Bacolod City Anti-Drugs Abuse Council nga may isa ka punong barangay nga nagpaidalom sa drug rehabilitation program sang LGU sang 2024. May ara kita nga barangay official nga nag-undergo sang reformation program. Kag nag-volunteer naman siya nga magpa-undergo para ma-prove niya ang iyang non-participation sa illegal drugs. Opo, Kiril Casillo, Adrian Priatos, One Western Visayas. Antique PDRMO nakaalerto na para sa hiwaton nga Wivra Amit 2025 sa probinsya. Negros Occidental kabahin sa gihapon sang Wivra, apisar nga hindi nakabahin sang rehiyon sa East. Si John Sala nakatutok. All set na ang Western Visayas Regional Athletics Association Meet 2025. Anong kalibo ka delegado magapartisipar sa hinampanggikan sa mga probinsya sang Aklan, Antique, Capiz, Guimaras, kag Iloilo. Subong man ang probinsya sang Negros Occidental. Angot sini naka blue alert status ng Antique PDRRMO agon masiguro nga wala sang untoward incidents nga matabo. Magapadalaman sang dugang nga personnel ang Aklan PDRRMO kag Pasig City DRRMO. Incident command system activated na ini. Likewise, ang iba pa nung component ng ating incident management para sa Western Visayas Athletic Association Meet. Magluwas sa mga billeting areas, siguro man sa Antique Provincial Government ang seguridad kag contingency plan sa tagsa ka sporting event venues. Nakahimo naman kita kang maiig nga risk assessment para makita naton kung ano ang mga kadelikaduhan, kag ano pwede nga magtuhaw nga mga emergency. Samtang apisar nga nagseparar na ang Negros Occidental sa Western Visayas, suno sa DepEd Region 6. Kabahin pa ang probinsya sa Negros Occidental sa Wivra Amit kag sa palabuton nga palarong pambansa. We are still one dire sa may Region 6. Same is true ang magadaog sa sining Wivra 2025 may it be coming from any one of these 6 provinces amo mga represents ang region dito sa may Ilocos Norte. Upod kay Hans Tisherto, John Sala. One Western Visayas. Exciting mga puso, mark your calendars na. Bangod for sure mangin memorable ang aton 52nd Iloilo Guimaras Parao Regatta Festival Experience. Kaupod ang aton kapuso stars. Maki-celebrate upod sa Ilonggo fans. Sanday binibining Marikit stars Herlene Budol kag Kevin Dasom. Magapakrigman si Sparkle artist Sean Visagas. Kita na kita sa Domingo, March 2, 7:30 p.m. sa Santo Niño Sur, Arevalo. Kita-kits mga kapuso!
Maswerteng wala na puruhan matapos maigo sa nawala nga paa ang isa ka seaman matapos gintiro sa barangay Misi, Lambunaw sang Lunes ang gabi. Ginkilala ang biktima kay alias Nonoy, 46 anyos. Ang suspect ang ginkilala naman kay alias Sel, 44 anyos, kag kagawad sa mga barangay. Sunod sa investigasyon sang Lambunaw Police, lunsay nakainom sa makahulubong nga ilimnon ang duha sang natabuang pagpaniro. Nag-ugat kuno ang insidente sa Sunluganay. Magluwas sa mga reklamo nga paglapas sa Comelec gun ban kag frustrated murder. Ini man lisensyado ang 12-gauge shotgun nga gingamit sang kagawad sa pagpaniro. Rason nga nagapangatubang pagidinis ang reklamo nga illegal possession of firearm. Patay ang ginaligar miyembro sang rebelde nga grupo sa nagluntad nga engkwentro sa tunga sang ginapatihan New People's Army kag militar Miyerkules ang hapon sa barangay Roosevelt, Tapas, Capiz. Nagpatigayon sang operasyon ng 82nd Infantry Battalion sang Philippine Army matapos makabaton sang impormasyon nga may presensya sang 7 ka armado nga miyembro sang CPP-NPA sa lugar. Ginapatihan nga nabilin nga puwersa sang Komiteng Rehiyon Panay Central Front kag Regional Centro de Gravidad ang mga grupo. Ang napatay ang ginkilala kay alias Peter, 2 ka .30 M1 carbine, 2 ka 12-gauge shotgun, 2 ka backpack, 1 ka handheld radio, mga pagkaon kag personal nga kagamitan ang na-recover sa encounter site. Ini ang GMA Regional TV, One Western Visayas. Ginkumpirmar sang Iloilo Police Provincial Office nga gun for hire ang nagpatay kanday Santo Niño Dueñas, Iloilo Punong Barangay, Michelle Lamela, kag para sa nga si Rodney sadtong Disyembre 5, 2024. Suno kay Captain Francis John Layog, hepe sang Dueñas Municipal Police Station, napasaka na sang Pebrero 26 ang kaso nga murder, batok sa 2 ka sospek. Dugang pasini, ang driver sa motorsiklo, ang isa ka PUJ driver, samtang ang gunman, ang may mga kaso na. Daan nga hiligutanon ang motibo sang pagpatay kag base sa investigasyon, si Rodney ang target sang mga sospek. Mga puso kapulisan, may ginatutukan ng person of interest nga posible nagtiro patay sa manager sa isang poultry farm sa Bagos City. Sa Eileen Pedreso nakatutok. May ginatutukan ng persons of interest ang kapulisan sa pagpatay sa 53 anyos nga manager sang poultry farm na si Rinaldo Bernel sa Taytay sa Purok Michelle, Barangay Dulao, Bagos City, Huwebes sang aga. 5 ka armado nga mga lalaki ang ginatudlo nagtiro patay sa biktima nga sakay sa motorsiklo pabalik sa iya nga ulubrahan. Sa pag-review sa kapulisan sa mga CCTV sa lugar, natumod nga ang gingamit nga getaway vehicle sa mga sospek ang padulong sa Bacolod City. Well, it's a four-wheel vehicle ang ginamit. Ang nakita na perpetrators kahapon, yung nag-iisang sasakyan sa scene during that time is nakita yung isang tao na galing dito sa sasakyan. Planado sunod sa kapulisan ang pagpatay sa biktima. Posible madugay na nga ginabantayan sa mga sospek ang gihos sini. Bangod sa na-recover nga mga baseyos ng long firearms nga gingamit sa paglutang sa biktima, posible sunod sa kapulisan nga gun for hire ang mga sospek. Pwede, but until makuha natin ng mga persons of interest na then that's the time na mahambal natin definitely na gun for hire sila. Isa sa mga motibo nga ginatutukan sa kapulisan sa pagpatay sa biktima ang angot sa trabaho sini sa poultry farm. Ginapahayag nga ginaagawan sang amo sang biktima kag anay kasosyo sini sa negosyo sa farm nga naglabot na sa pag-hire sa mga gwardya kag pagkinasuhay. Samtang wala naman ginakuha sa kapulisan nga posible may kaangtanan man sa background sa biktima ang pagpatay sa iya. 2015 sang na-dismiss sa serbisyo sa Bernel bilang pulis bangod sa kaso nga murder. Naangot man ini sa illegal drugs kag pila ka drug personality sunod sa kapulisan. Dugang pa sa kapulisan nakabaton sang pagpabahog ang biktima antes ginpatay sunod sa iya pamilya. Upod kay Ruel Manggoy, Eileen Pedreso, One Western Visayas. Duha sa mga pulis nga ginaaligar nagkastigo sa mga manugbulang sa Sibalo, Mantique na kilalaan sa mga tagreklamo. Sa 8 ka mga pulis nga nagpadulong sa National Police Commission 6, duwa diri ang positibo nga gintudlo sang biktima nga si Allen Diaz. Matandaan nga may 4 ka manugbulang nga ginapasuli gin-torture sa mga pulis sa Antique nga ginapahayag nagpangtunto sa bulangan sang Pebrero 3. Sa subong, ginahulata lang sang Napolcom ang opisyal nga reklamo. Nagata kami sa mga requirements sa iya.
kung gusto niya magpasaka sa formal nga reklamo sa mga kapulisan. But to say until now, wala pa siya makapasa sa iyang formal nga reklamo. Mga puso, mga painting naman niya himo sa kape kang iban pang arts and crafts. Ginbida sa pagtakop sa National Arts Month sa Bacolod City. Nakatutok kay Irene Pedreso. Wala nagapaperde ang mga Pilipino pag-abot sa arts. Painting man ina, sculpture, photography, crafts, kag madamo pa. Sa Bacolod City, ginhatagan sang kahigayunan ng mga local artists halin sa syudad kagaiping nga kabanuhanan nga ipakigbahin ang ilatag sa kaobra maestra. Kasubong nga literal nga ginani ang nagkalain-lain nga abilidad sa art, bangod mapuno gid ang imong mga mata sa matahong nga artworks, pareho sang crochets, pottery, mixed art souvenirs, kag paintings. Isa sa mga agaw atensyon ang ini nga painting nga himo sa kape. Nadiskubre ni Joey nga pwede gali mahimo nga material sa pagpinta ang kape. Post lang sa pangitaon, na so affordable. Tapos unique sa sir, unique ang coffee. Kasi ang pag-pandemic sir, kay tungod nga Waiko Baklan art materials. Magluwas nga makatipid na, nangin pinasahi ang iya mga obra. Ginbida man sa exhibit ang paghabi o weaving. Si Rosario, ginpanubli pa sa iya mga lola ang abilidad sa paghabi kag nangin palangabuhian na sang pamilya. Makabulig sa amon sa akon pamilya sa akon mama kag papa sa mga financial nga ano. Ang exhibit ang kabahin sang pagtakop sang selebrasyon sang National Arts Month. Upod Garuel Bangoy, Eileen Pedraso. 1 Western Visayas. Mga puso, mas jutay na nga lugar ang ulanon subong kun ikumpara sa marigligad ni inadlaw ilabi na sa bahin sang Luzon. Dapat man nga manginhanda ang mga taga Mindanao bangon sa dako nga tsansa sang ulan, tuga naman sang thunderstorms. Naghinay ang amihan apang ginathag sa Pag-asa nga wala pa natapos ang amihan season kag posible nga maglawig pa hasta sa Marso. Padayon naman ang pagluntad sa easterlies. Base naman sa radar forecast ng Metro Weather, manubo ang tsansa sang ulan diri sa aton sa Western Visayas, magluwas sa Negros Island. Posibleng ulan sa nabilin nga bahin sang Pungsod. Mga kapuso, samtang nagalagaw-lagaw sa shoreline sa isla sang Boracay, nakakuha sang atensyon sa mga residente kag turista. Ang ini nga cute nga mga butos ang pawikan sa Station 3 kahapon. Ginbululigan nga masaylo ang mga baby pawikan sa Crystal Kayak nga may unod nga tubig. Ginbuyan man gilayon ang mga ini sa dagat. Mahimo nyo malantaw ang ining episode sa GMA Regional TV official website www.gmaregionaltv.com. Pwede man mabisita kag i-click ang subscribe button sa GMA Regional TV official YouTube channel para sa mga updated nga balita. Sa aton mga kapuso diri sa Western Visayas kag sa Negros Occidental kag subong man sa aton mga kapuso abroad, madamo gid nga salamat sa pagtutok. Mag-isa kita kag ibaloon ang mga balita tungod local news matters. Ako si Kim Salinas, ini ang 1 Western Visayas. Bugos nga persa para sa mas dako nga misyon kag mas masangkad nga pagserbisyo sa pungsod.